Isa patay sa kritikal matapos nagbungguanay ang ambulansya kang motorsiklo. Halin sa Iloilo ang ambulansya samtang pagkanto sa banga motorsiklo sang nadisgrasya pag-abot sa barangay Linabuan Norte, Kalibo, Aklan. Lunsay nakasakay sa motorsiklo ang mga biktima. Patay ang backrider nga si Marshall Rose, samtang kritikal ang driver nga si Nino Leo de la Rosa. Sa investigasyon sang Kalibo PNP, wala matulupangtan sang driver sang ambulansya nga si Joe Marie Machado ang nasugata nga motorsiklo. Wala sang suga ang motorsiklo sang duha ka mga biktima, gani wala makita sang naka-overtake ini sa isa pa ka salakyan. Ginbuligan sang Capiz Emergency Response Team ang 32 anyos nga lalaki sang natumba sa ginamaniho sini nga motorsiklo. Nagkainom ang biktima sa makahulubog nga ilimnon sang nadisgrasya. Maayulong kay wala sang patal nga samad sa ulo sang nagtupa sa simento. Matapos ang ginapatan sa nagakaigo nga pagbulong sang response team, nagpamalibad ang biktima nga dalon sa ospital. Ini ang sitwasyon sang tatlo ka mga salakyan nga nagkarambola sa barangay Marina, Binalbagan, Negros Occidental. Una nga nag-overtake ang isa ka SUV sa nauna nga salakyan nga gintunaan sang disgrasya. Kumo hindi na makontrol sang driver, nag-agaw ini sa pihak nga lane nga nabungguan naman ang nasugata nga panel truck nga naga-deliver sang tinapay. Anong tanan ang nabiktima sa aksidente? Maswerte nga lunsay minor ang naagom nila nga mga pilas sa lawas. Tanan sila outpatient sa ospital. Dakop sa bypass operation si Gerson Sumalakay sang barangay Pinya, Buena Vista, Guimaras. Ginpatigayon ang operasyon sa barangay Poblasyon Hordan sang tingob nga pwersa sang PDAO kag Hordan PNP. Positibo nga nabaklan si Sumalakay sang isa ka pakete sang ginapatihan shabu. Dugang nga duha ka sachets ang nakuha sa iya posisyon. Madugay na nga ginamonitor sang otoridad ang hulag sini kag iya illegal nga mga aktibidad antes nga ginkasa ang operasyon.